Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mga inkaupod si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga puso, madamo gid nga salamat. Duha ka individual sa probinsya sa Negros Occidental nga nakagat sang ido ginasuspesuhan nga napatay sa rabies. Nakatutok Eileen Pedreso. Mahilig sa mga ido ang pamilya Gianzon sa Zone 2, Talisay City. 7 na ang ilang mga ido. Tanan nun say bakunado kontra rabies. Suno kay Julieta, proteksyon ini sa tion nga makagat sang ido ang sinuman nga miyembro sang ila pamilya. Gina-injectionan sila yearly sa rabies. Waay ni sila gagwa. Iskan ikaw kung kadton ka sang ido, daw safe ka kung ma-injectionan mo siya sa anti-rabies. Bagay nga dapat sundon man sa iban nga residente suno sa barangay. Ilabi na nga madamo sang layaw nga ido sa lugar. Actually, annually, conduct kami sang sinso sa mga dogs dito sa Amonsuna. May mga stray dogs nga hindi namon madakpan. Si Angie, apisar nga nabakunahan ang iyang mga ido sa rabies, mas ginapili nga ihigot ang ila ido agud makasiguro nga hindi makapanghalit. Tapos kinahigta na namon para hindi yan kagdason di bala mangipot sa dalan. Tamam nagabantay man sa atong panimalay kung wala mga tawo. Base sa datos ng Negros Occidental PHO, duha na ang ginasuspetsyahan nga napatay sa rabies sa probinsya sa mga tuig. Isa diri ang 6 katuig nga lalaki gikan sa Don Salvador Benedicto kag isa ka 62 anyos nga lalaki gikan sa Banwasang Hinubaan. Mas ginapasangkad pa ang rabies vaccination sa kabarangayan agud malikawan nga may dugang pa nga mabiktima. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedraso. 1 Western Visayas.